All units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 50 minutos nakaligas sa tak ng alas 9. Silawat mayong gabi naman sa atos rin ang mga ka-aksyon, diyan mga bahin sang kalibutan. Mamalo zone kaman, Visayas, akon Mindanao, dari sa pungsod sang Pilipinas. Sa oras ng alas 9:51, Aksyon Night Patrol. Nagapangalakan subong Martes nga edisyon. Ang tunga-tunga nga Martes sang bulan sa Agosto. Sa 5 ka mga Martes sa bulan sa Agosto. Yara kita tunga-tunga nga pit sa 17, August 17, 2021. Hasta sa takna alas 11. Nga papangalakan sang inyo sa nga palatunturan Aksyon Night Patrol. Basta Martes, Action Marlon Hervaya. Madabo-dabo nga mga lugar dari sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod. Ang ginatupan sang ulan. Mayo man kay way magdugay. Naghulaw man siya porti nga nga lugar gidyang naapektuhan. Mayara iban nga mga syudad nga ang ulan hindi lang nga turutalithi, kundi ulan nga nagabundak kag nagabagusbus. Amaning ulan nga siling sang Pag-asa, dala sa ginatuwag nga easterlies. Ining easterlies amaning hangin halin sa sidlangan, nagalabay sa Pacific Ocean, kag nagadala sa mahugnaw nga tiyempo. Mayara sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pag-pulo pa nag-uob. Ang na-esperensyahan kay na sang hapon dito sa Bicol, Quezon, kag Mimaropa. Dito sa Bacolod kag Negros Occidental, wala man magpaulihi. Tangod sa pagtupa man sang ulan. Ako nabasihan naton mga ka-aksyon ang padalang advisory, thunderstorm advisory number 28 sang Pag-asa. May ara nga moderate to heavy rain showers nga may ara sang upod nga baskog nga hangin kun kaysa may pa nga nag-uob pa sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Ang ginmension rin Tubuso, Cadisri, kag mga malapit nga areas within 1 to 2 hours. Tig-inisyo ining advisory mga ka-aksyon alas 8:01 asabong lamang gabi. Ang namit lang lugar amo nang medyo maulo apektuhan. Alakip dara mga ka-aksyon
ang Escalante City, Sagay City. Sa mga advice ang pag-asa, maghimo lang sang precautionary measures o alerto na binigid sa tion sang kaagahon o kon kagabihon. Sa mga adlaw sa Rasilin Taradre sa Bacolod City, may pagtupa sa nga ulan pero di naghula-hulaw na. Amo sa mga dalan nga tisubong danlog, delikado sa mga haras-haras nga salakyan kag tawo. Delikado man sa mga tinuga. Nga may pigaw-pigaw na ang pananawan. Kag delikado man sa mga hubog. Ang nga nagaduling-duling kag nagaisi-isi na kung maglakat. Sa mga adlaw ang pag-asa naghambal man ho. Nga may gina-monitor sila nga bao panibag ko na naman nga low pressure area o kon na LPA nga laban-laban magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa ginatawag nga PAR sa Huwebes kundi Huwebes sa Biyernes. Ining LPA mga kaaksyon na siplatan 2,075 kilometro sidlangan sa Southern Luzon as of 3 p.m. kaina. Lagi nila uman nga manginisa ka bagyo sa masunod nga 24. Tubtob 48 oras. Don't worry, sila sa pag-asa. Bangod na ini nga LPA, may magamay lamang nga chance nga mag-apekto direkta sa naman nga bahin sang Pilipinas. Alas 9:55, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aton nga mga Aksyon Unit reporters sa Balita Nasional, Balita International, News Center basta Tuesday, Aksyon ang Defensor. Ang Patrol with Action, John Diaz, Aksyon Nixon Tahom. Aksyon Unit reporters naton sa nakalain-lain nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Mga bukbo ka mga wasos man duwa-duway sa nga ila sa nga balita. Action at Patrol, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Herboya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Sa mga ka-aksyon na tunda nga ara na nagahilay-hilay, nagapulo pa huway. Dahil sa nita sa mga puluyan, sa nagasiko-ko, patira sa mga nagakatin-katin da, namusta mo subong da. Ang Aksyon Radyo Bacolod lubos-gid nga nagapasalamat sa inyo sa ginhatag nga suporta sa taran-taran nga mga palatuntunan, drama o kun balita pati kalingawan. Kami diri sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalamat gid nga ang Aksyon Radyo Bacolod nakalabot sa masobra 5 kadekada. Sa mga adlaw ang Aksyon Radyo Bacolod nagasaulog sa ika-52 katuig nga pagserbisyo. Ang pamatuod na ka-aksyon nga ang Aksyon Radyo amo ang may pinakamadamo nga sumalagdag kag tagpalabati. Ang pamatuod darati ang resulta sa survey sa fourth quarter sang Nielsen survey. Nagaligad nga tuwig 2020 sa December 2020. Ang resulta sang survey sang sining Nielsen amo ni ang ginabasihan sa taran. Labi na ang mga advertisers amo ni ang masaligan. Ang Aksyon Radyo Bacolod ginkilala nga number 1. Di nagatingguha sa gihapon kami diri sa Aksyon Radyo Bacolod nga mapakayo pa ang serbisyo sa anuman nga bagay basta masarangan lamang, walang inaatrasan. Basta serbisyo publiko. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Las 9:58, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Balita lokal nga aton sa nga manuhon.
Kining balita angot sa bulig nga nagadagsa. Daw nagasurip lang kag dasig mag-abot. Bulig sa mga pamilya nga nablag lang nahalitan sang sunog ng Liga nga Domingo sa Porok San Jose, Barangay Alhis, Bacolod. Kahapon Agosto 16. Ang grupo ni Anay Congressman kag subong Provincial Consultant Albi Benitez nagkadto dito sa lugar. Ang tuyo agod nga manghatag sang bulig pinansyal sa mga nahalitan. Sa mga adlaw, ang grupo naman ni Mayor Bing nagbisita, naghatag man sa bulig pinansyal. Ang mga komento sa Bacolod noon subong nagasiling ay abaw kanami nga sitwasyon. Ang bulig dalayawon. Pero kalabanan nagapati nga kung wala lang sang nagadinaguso sa mga magkandidatos Bacolod. Natabo ay nagdasig bulig ang naging padala. Bulig nagdasig ang pag-inabot. Amo ni pamangkot nga hindi gid malikawan bagod diri sa Pilipinas. Hindi na matago nga kon nagahilapit na gani ang kampanya kag eleksyon. Ang mga may plano magkandidato daog pa nilang ilaga na naginuwa sa longga. Dasig kadto sa lugar nga nahalitan sa kalamidad. Tangamusta agat tikal kag puno pamangkot kung kamusta kamo diri inday, iho, iha. Pero bantayin nyo bala ka pagkatapos ang eleksyon, hindi makita bisan landong nila. Pero mas mayo na lamang ini nga nagabaha ang bulig bangod wala sang pinagabalain nga sitwasyon. Kung mabiktima sang trahedya, ang pamilya ko ni sa katiduga, sabi na ko nang naigo nga sang sining kalabidad ni, sang kahig sang tuka man lang. Pero dapat ang paghatag sang bulig tudtuod halingid sa kabubuton. O kung ginasiling kabut-butan sang inyo sa balatyagon, hindi lang ginatuwag nga pakitang gilas bla. Ang dapat hindi lang ang mga biktima sang kalabidad o kontrahedya ang dapat kabuligan, kundi mayo kuntani nga ang mga dapat gid nga buligan bla, ini mga pigado pero deserving kapapisan. Bisan wais ang kalabidad, dapat kung tadi buligan nyo di. Yang bakulod nun, kumatabo abine, mahugyaw gid daw, mahugyaw gid sa pagpamalagpa. Basi matabo muna sa ulihiya. Araw pa di ba sa mga balita, mga kaaksyon? Ang sa nasyonal nga balita, mga magluwas sa COVID-19 variant, ari subong ang isa sa ginahambalan ang COA, ang the Commission on Audit kag ang Department of Health. Ang barrel sang COA subong nakasentro sa DOH. Ang Telecom sang DOH nga si Francisco Duque III nangin emosyonal sa naghingo-hingo gid say, naglaen gid pamatyagan niya. Ginsabat niya ang pamuno sang COA, naglaen gid ang buot ni Duque. Tangod suno sa iya, napiktuhan niya mga opisyal sa nga DOH sa pagwa nga report. Angot sa ginaaligar deficiency, maggatawag siling kita deficiency. Ay salaid may hindi maayo. Hindi kuno maayo ang paggasto sang 67.3 bilyon ka pesos nga pundo sang gobyerno agod do kampanyahan agod to ama kontrahon ining COVID-19 pandemic. Ang siling ni Duque, siling niya way gid baya kuya matulugan sa pinanghambal sang COA sa ginpagwa nga annual report sang COA. Way gid sa matulugan kasi naginom kape Gross Duque.
Ti damo sa tumaas sa kilay nga mga tao diri sa Pilipinas. So, sa saring balita nga ni. Ang COA, inabalon ta naman magsiling kita COA, ang komisyon ng pagsusuri, isa iniiya ka independent constitutional commission. Naging tukod pagi sa konstitusyon man sa Pilipinas. Ang unang obligasyon nila, unang function nila ni, amo ang pag-examine, ang pagpisapisa bla, ang pag-audit, kag pag-settle sa taran-taran nga mga accounts, kag expenditures sa kwarta kon pondo sa gobyerno, kag propiedad sa gobyerno sa Pilipinas. Ate sumingki ang balatyagon diri ni Doke. Sagin pati kayon nga hearing sang House Committee on Public Accounts subong nga Martes, iniangot sa report sang COA. Inasaad mga kaaksyon sa tuigan nga report sang COA sa paggastos sang pondo sang nanari-sari nga mga ahensya sa gobyerno. Namitlagan ka dari mga kaaksyon, special mention di ang DOH, ang Department of Health, tangod sa siling deficiencies sa paggastos ang pondo. Ang siling ni Duques Tagalog galingwahe areho, siling niya, winarak na ninyo kami. Winarak ninyo ang dangal ng DOH. Winarak ninyo ang lahat na mga kasama dito. Tatlo gid ka beses nga ginmit lang ang tinaga mo nga winarak. Ano magsiling kita winarak man? Ni-destroy di? Ginguba. Naging siling pas doki di ho. Nga por Dios, por Santo. Maawa naman kayo. Ang siling ni Doke hindi patas. Ang COA. Kayway nila na ginatagan ko sa tiyempo ang DOH para makasumeter sa dokumento. Tiang pamangkot sa mga kaaksyon, hindi ayhan nga basi may poderoso na naman nga tao sa likod sinitaran. Ay bande, subong amat-amat na nga nag-ausbong ang politika ho, na nangangalan na nga nagaginawa nga magapapili presidente. Pero sila nga ni COA Chairperson Michael Aguinaldo, sila nga ginasunod na nga namon ang tanan nga due process. Sagin pa gawa namon nga report, isa dari sanggin tumod ya nga due process, among ginpatigayon nila nga mga meetings sa mga concern nga ahensya sa gobyerno. Kag mga inang ginatuwag nga exit conference. Ano yan ang dangatan siniman? Pasibla ang kampanya sa gobyerno kontra COVID-19 mapiktuhan na di ba? O kabay pang hindi lang. Ay ang makaluluoy diri mga kaaksyon na mga ultimo ng mga tao ang mga nagahulat kung tani sang tiyempo nga mabalik na kitas normal. Pero subong ang katabo ti araw lang tubaan nyo bala. Ako padalman talang sa gyapon ng isyu may angot sa korupsyon Ay man ang gina-question di kwarta sa gobyerno ang pondo sa gobyerno. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kasi bala boss mauso ning tinaga nga winarakaw. Winarak nyo kami. Or base kon si Duque bansagan winarak. Ano mga Pinoy nga daan niya mahilig sa kinatawag nga mga memes ni ho. Mahilig mabantay sa kon ano tong sikat kag viral. Alas 10:08 na, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa sarang kabahin, ni Balaon Tabi, na anong pulso sa Bacolod City, Sbong.
Abolobog daw panahon sa Rasalintana. Tango na rin sa Bacolod kaya na temprano pa nagtupa ang ulan. Curfew na. Pagpuli na sa mga wais ang obrahon. Kamusta Bacolod City sa patrol with Action John Diaz? Action Night Patrol Field Reports. Action John, mayang gabi, mayang hapon. O kung mayang hapon, mayang gabi, mayang hapon, ako yaman. Mayang gabi, please come in. Ang bulan, bao. Oh. Ang bulan, tunga lang. Pero mayo nilang na kaysa wala. Kay base maulalanta, disgrasya pa. Oh. Bao. Kaya ang bulan, tunga lang. Half moon action mayo, no? Sa mong gabi. Ano pa nga, August 17. Siguro mga maglapit na katapusan sa bulan na mga full moon na siguro, no? Pero doon sa mga ako makita bulan, mas kagabi, doon ay gano'n bulan, masyado, kaya doon ako lapan, blasang panganod. Sa mga gabi at least, nabutwa sa. Oo. Kita ay kami nagawa sa mga gabi. Kamusta na? Kami ginawa ko, kamusta ka naman? Pero ito, dahil ginakapoy. Wala man sa kong ginakapoy, Dahil sa babaw sa, kag magpahatag sa kasanag sa Tondalanon, diyo. Pero kita ko bituon, doon kalipay, gusto mong gabi, kita ko bituon, action mal. Bot silingon sa ni Mayo ng Chimpo na. Hindi na siguro mag-ulan na. Alam mo, nabayaran siya kayo ng ulan para blabla blessing. Kablo ka, na sa mongga pa wisik-wisik lang yung natawag nila. Para kung mabisingan, kanong kadutaan, labi ng anniversary nga dahil sa Action Natcho, na nila, part of their blessing. Damo, Blackson, masubog tubo-tubo, mga kalanaan, no? Abi ko, pigado, sumuhang tao. Kaya ba siro manggaranon, kaya manggaranon, Japon? Kaya damo ko, tubo-tubo kalanaan, may kalanaan naman to sa list, bago, lili naman naman ko rin papang kainap. Lapit naman sa may, nalagani man, simbahan. Dulo na naman sa simbahan, sa St. George Tadeo, sa taga-simbahan. May bago naman mga kalanaan, sa kilid. Makita ko na, may bago naman tubo, Tapos dulo na, tapos may bangga metal, na tumanto. May kalanaan man mo gaso, gito sa bongga, paglabay naman sining gabi. May ginalaga pag-uro black. Sampat tinatali sa iban lang nga gusto magigubos ang manitinit nga sabaw. Kung gabi mag-aksyon. Dara sa may dalan sang lakson-akson dyan, abot lang kung aberto gyapon daang aros kalduhan blada. Sa unang sikat nga aros kalduhan, no? Dari sa may Ramos? Dire sa lakson, galing kay may curfew doon, di sila galing ka 24 hours na. Din man Ramos Lakson, di kung dito sa Lupit. Dire sa Lupit, sa may Lupit ayon. Aduway na to. Oy, adugay na nag-close. Doon nag-close na to mo. Oo. Pero may kami na maglabay ni Papang. Arang nga, gagawin kabudlay man din na sitwasyon na kay, ng wide parkingan, bla? Oo. Isa, kung gadali kaya, mag-take out lang, napatulong doon mo gidya. No? Pero namit, tested and proven na Action Mar, ilang aros kalduhan. Gani. So, una ito may Blue Branch, dito sa Dampi, sa may Ramos, Dampi mo. Ramos, sa may Rizal, Rizal Lacson, di ba no? Oo. Namiyaran sa una mo, subong wala. Malain naman subong Kalabanan, subong mga sizzler. Naman na yung mga baligya, naman diri sa Bacolod. Damo ka tubo-tubo, subong negosyo. Torte, subong negosyo, sa Bacolod. Diri ho, kita mo digari, may mga baligya, mga food stall, kaibahan. Ang jutay lang yung subong, kay ang mga mall, hindi tanan ara doon sulod. Kung sa una, naman kay Jackson Mar, may baligya sulod sa mga mall. Subong jutay, kiti may medyo restrictos lamang. Kung dire kayo sa downtown niya, bisan bata mo, date mo doon, masyado may nagasaway, di nga daan. Tiba hindi mo budupo, di kung gusto, hindi dila, pero kalamalan, tibawag, yung mga bagwa, mga minoridad mo. Pero kung dire kayo sa downtown, damo ka makita mga baligya. Sa mga mall, di masyado, mga kung mga store, dira food store, doon jutay, lang gid Action Mar, no? Dire boss tumangan, tadi sa Action na job, mas kalinti, nagluntad sa mong gabi, Oy. Bungwana, yung mga nisilakyan doon ni Guru damage sa property. Duwa ni ka private, ginagkikina pa rin si Bes ng asandalan. Gaulat, tumot yung gaulat, backup, yung gaulat, yung backup 1. Pwede ba Japon ka responde, Drio, sa may, sa may gate nila sa Murgate, isang regional hospital Dampe. Oo. Dirigis sa tabok lang, ari lang Diyos to bang, isa kawigo, kagambot na ng isa na yun. Toyota, Vios, Pero may namon, siling nga gabi, puro pa color gray, Dito lang magkapid ng ila, yung itsura nga doon. Pero guro na bungguanay, black, gatundanay sila. Alang-alang, guro, kung di na aksidente. Dapat may device action na dyan ibutang da kay man dira na ga diritso mga ambulansa mo. Base ko ng driver sa ambulansa, bala di wala makabuti ka mayara gilir ka pundo. Isa pa na, naliblag ko pinagliko. Oo.
Ate, amo ginakaroon ta, dapat nga, no? Wala gid warning device gano? Mm. Wala gid warning device yung butang dili kay gawla siguro back up la ako na traffic investigator nga makakadto din sa lugar, makakandak sang investigation action Marlon, no? Ano plastada ho? Paano sila nabuganay? Santikanay yung buganay gid? Asal tikana lang man eh. Mm. Galing Same kay same direction? Kasama ni ha? Parehas direction? Pares direksyon. Okay. Di ba kaulat ni Guro kay for insurance purposes, bla? Mm. Kaulat ng iban, no? Ti mo na Guro ang ginabantayan diri nila magaboto. Ay ang taga Talisay, di ba sa buong gabi, gibots na Guro binag-uwang na naman gulping ang mga fire truck. Oo. May residential fire sa may Talisay mo. Mm. Sa area sang Arevalo Street, Zone 1. May abot sa ringon, ano ni sunog, blas sa sulod sa puloyan. Pero wala ka na, si mga responde, mga otoridad, blas sa sulod sa Talisay, napalong giloy ng kalayo, action Eric, no? Action na Marlon sa sunog na nagluntad, subong nga gabi. Diwat sa area ni sang ano, Arevalo Street, Barangay Zone 1, sulod sa Talisay, may isa na residential fire, 1017 nagluntad, subong ito mga gabi ato na Mar. Pero ano naman no? Subong gabi na ano naman action Mar, na palong naman giloy ang kalayo. May notice ako, no? May PM. Mm. Lagi ko nagabutan sa SAP. Bakulat lang, dugay-dugay, ba nagabutan, connection Mar, dugay-dugay, kundi, swerte mo pa. Kadugaya, may area, makuha din isang isa ka winner naman ho. Sa ako Yan, sa yan, mahiwagang ano ni Tamyolo. Oo, pero hindi sila mga problema. Oo. Iba na nagabutan. Oo. Aba nila, wala pa kami nagabutan ba? Ay, hindi kami ang problema. Hasta pa rin sa 31. Nan naman ang good news gid sa aton nga mga ka-action ha. Until 31 palawig-lawig pa. Lawig pa. Dua pag semana. O, pas na, nadamo pa matagtagan kininto. Sa balila, baka ano sa sakorokson dyan, huwag kami nagabutan ba? Ano kung hindi mga problema, kay TS na 31 nga gabutay dara nila, damo pa na mga mabunutan kag matagan 500 pesos. Kaya makababala, cold cash na ya, 500 na ya, hindi niya load cash kinaya, korta kinaya 500 na. Karoon nag-reaction ma, sige kaya para pilang biyo sa palibot sa surad sang Bacolod, paang sa tanyo po, nagulan, nabi kay inamong. Tapos kung magpaang, hindi kisa reklamo man to, no? Kung magtugnaw ka, reklamo man, kay Tiwi, gabuno kang ulan. Pero mo gina, makakulog kaya puyab ka ng nanay, pero pa maypay ka lang si Muda kong lingon, dula na karoon ng ginoton, makatulog ka kina, no? Iban mo natulog kay Krami sa panyimpo, mabatiya mo niya, kung hindi nilagid ka mga gagmay na mga paka, na mo namang turingog sa palibot, bra mga kakson. Even nga na sa Burgos, ay nawin mo sado, may nagkalambiyong diri, sige, plato ng mga obligyan. Pero ang kapiyan, tiyari na, bukas na din kapiyan, diri, pwede ka na di ka puno pangapi. Kaya Vicente, ito na sa Miliano, so check-in, pwede ka man ito kahapi, tugot mo magpangapi. No? Kaya tinato man to sa, dipindi na nasimo, kung maglabay ka dahil sa may Losoriaga. Pero diri sa may Saluang area, subong gabi, way na masyado masalakyan, katutlaw, ay naman na biyahe, laksyon niya, privado, na lagi na makitaan mo kalabanan, nga nagaranda di, subong gabi, mga kakson. So far, aman ang pinakalang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod, mga kakson. Sa totalan mga kakson na tandaan. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod John Diaz. Una sa rito sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Alas 10:18 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Matulataw ang surat sa Bacolod sa Ringig na Matarion. Sa siring mabulubog na nga panahon. Alas 10:18 na aksyon Radio Philippine Standard Time.
Dugay-dugay, standby lang mo na kamayara ko sang good news para sa inyo. Temarano pa naman, alas 10:18 pa lang ho. Sige lang, silang buo taray reaction Oliver, ang ato sa nga mga commercials, parang at least tayo yun. Ang ato sa nga pagbalik karon. Action at Patrol, mga balik pagkatapos kailangan sa standby. Okay, acknowledge ng monitor sa ato sa nga live stream. Alex Montesagro, arana, familiar Fuela Dialagdon sang Barangay Padaron DSB. Arama si Manjo Biarnejo, si Hel Javier Aksumalon. Monitor lang kami sa may Quiapo, Metro Manila. Have a blessed Tuesday. Si Ana Andrea Famoso, good evening. Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Marjon Caballero Kasaba, monitor lang ko di, salamat. Okay. Si Bots Salanap, Manggabi, Rosel Villarico Kapuso lang. Good evening, pa-shout out po. Okay. Si Yvonne Buiser, good evening, Aksabalon. Annalyn Abanto Bilanggoy, good evening. Si Terry Simpron Yong, mayong gabi. Mary Joy Camero, good evening. Okay. Mary Joy Camero. Si Jen Osisers, Noel Amar, anak ko no. Milay Oligo, Christian Menyes, Villalobos, from Alex Montosa. Si Jen Osisers, Hambalya, sa Maron, happy 52nd anniversary ARB, salamat. Ima Alcuela Kelstrom, watching live as usual from Sweden. Christian Menyes, Villalobos, okay. Good evening, at sumar, monitor lang kami sa may Barangay Padaron DSB, happy 52nd anniversary ARB. Paul Strait, Party King. Okay, mayong gabi action mo, happy 52nd anniversary. Gid sa inyo taran. Okay. Diding Alhamiento, good evening, Asabalon. Okay. Sige. Eva Gradas Batirna. Good evening. Happy 52nd anniversary. More power. Jinky Dialagdon, happy 52nd anniversary ARB. Good evening, Sumarlon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Andok Matt Mayo, Novelamar, Alex Montesa, Milail, Michael John Pacey, Simon, Sison, and all my family sa Barangay Padaron DSB. So, Zet Alunan, good evening, Sumarlon, monitor lang ko, Hong Kong, stay safe. Reynaldo Abanador Sibana, good evening, Sumarlon. So, Zet Alunan, ara ka monitor man. Homalumina, good evening. Dilayla Manlangit, hello, good evening. Okay. So, set Alunan, happy anniversary. Dilayla Manlangit. Okay. Congrats, Action Radio Hambalya. No? Live na live si Milail Uligo. Tamiao, Vanessa Mayo. Kag Jinky Dialagdon. Noel Amar, Alex Montesa. Christian Recto, good evening. Ambal ni Christian Recto, mayong gabi, Action Marlon. Pa-shout out Recto family from Punta Taytay. Happy 52nd anniversary ARB. Hambal ni Christian Recto, Winarak. Josie Lynn, good evening. Mario Tolets Magbanwa. Watching from Alhis Valladolid, Nanay Nora, Jam Jam, and Zo Galieta, Stephanie Magbanwa. Okay. Pa-shout out, Nanay Nora, Stephanie, Jam Jam, Jo, from Alhis Bacolod, from Mario Tolets Magbanwa. Sa Taytong, Ara-Aras Koldohan sa Marlon Damo, da ARB supporters. Hamal ni Alex Montesa. Kativer, good evening. Elizer Likayan, mayong gabi. Si Agnes Mallorca Raban, mayong gabi. Rodora Sikoya, Nimisha Roques. Sa Marlon, pa-shout out sa ako sa ni Magulang sa Don Salvador Benedicto. Nesting Gomez. Dona Jean Hino, good evening. Okay. Ging Alib, good evening, Akso Marlon. Monitor lang kami di sa Country Homes. Sa may Estefania. Okay. Ronel Parohilio Flores, good evening sa taran-taran. Labinagid kay Thady Saison. Sino nga Thady Saison ni? No? Teresita Orita Kahuraw, good evening, sir. Okay. Salamat.
Okay. Bay tadi sa ison nagligad daw malagan mo. No? Bala mo damo ngalan ka tadi sa ison. Sige, alas 10:23. Balikan tayo ba ni Bando kay Dugay, ha? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year na nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Okay, alas 10:35 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa ato sa rin ito pangalagan sa Aksyon Night Patrol. Martes nga edisyon. Tuesday. Yari na nga to sa nga kayuhan nga ihatag sa inyo kadungan sang adlaw gid subong. Sa ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. Action Oliver, take it away. Sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay, may ari kita sa isa ka nagabutan naman. Aber, idaya lang niya sining numero. Bisan sa oras nga alas 10:36, ari gihapon nagatutok. Mayong gabi. Hello, mayong gabi. Good evening. Radyo. Why ka pa katulog? Sino palihog? Sino? Firing line. Baw, firing line kayo na. Sige, sino ganit palihog? Si Christy Rivera. Christy Rivera. Oo. Pinedad din nga puli. 57 years old. Dili sa Singkang Airport. Singkang Airport. Tapos nagkita panyapon. Tapos nagpanyapon, why pa? Tapos na. Aber. Salamat, kid. Kaya wala gid ko ka nga ako nagamutan Action Radio. Dali lang, gid. Haga mo rito, giga-permi sa Action Radio? Oo, sir. Abe. Sir. Sebe, testingan tabi kung paano mo mapapatudan kagabunitor ka sa Action Radio Bacolod. Reporter. Okay. Kaya siya nga reporter, abe, mo sa kilala diri sa Action Radio Bacolod, parang at least gaan ka 500 pesos? Yes, sir. Reporter na una, ikaw, Action. Marlon Hinubia. Tapos, sa Agagid, si Action Fred Salanga. Tapos, si Action Artay Hopon. Tapos, si Action Rex Cantong. Brian Martin. Okay na siguro Sige, Chris. Sa drama, abe, sa drama. Ano nga drama? Ginapamatian ka ginahiligan mo, perme? Tapos, ang news sa aga, mo ang barangay, 3, 4, na gani yan. Kasi magsala ka pa, sa 4 Sige na lang, okay na lang. Kasi kung
Dalinas ka pagkaronda. Ma'am Christy Rivera ang Barangay Sikang Airport. Congratulations, hulaton mo lang da. Yung mo sa nga premyo, 500 peso, padala na sa Aksyon Radyo Bacolod. Ma'am Christy, thank you. Thank you, sir. Happy anniversary, 52 years. Okay, salamat, ma'am. Thank you. Congratulations. Thank you. Thank you. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radyo. Sige, sa mga way pa gabutan, hindi ka mo magkabalaka kay extended ang ato sa ring sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang SAP anniversary sa ARB hasta pa ni sa Agosto 31 ho. Sige lang bla, mati lang bla. Kaya kung nakapadala ka na rin sang imo sa nga entry, may chance agad na nga magabutan ang imo entry. Kung wala nga makapadala sa entry, may chance Alas 10:40 Aksyon Radyo Philippines Standard Time. Mga reports na sa ato sa mga Aksyon Unit Reporters. Una-unta hibalo ang report naka-standby sa Aksyon Rofo Ita. Amo sa ahon tabing ikatatlong distrito sa Negros Occidental. Night Patrol Field Reports. Sa mga natipon nga report ni Aksyon Rof, mayong gabi sa report, please kabin. Yes, sabi ko Exxon na Marlon, kag sa tuman sila mga kaksyon, yan ba tipo na ito lang sitwasyon na nagriya. Dito sa Manyak Panuwasan sila matapos siya mabaskog na pagbulog sa ulan. Kaya mga alas 5, dito sa may proper, sumugod yan mga pasado na 5 aksyon Marlon. Mabulo baskog ang ulan, kag may upod pa nga mabaskog kapag pangilat pagpalago. At nag-untat ini siya mga lapit na alas 7 sa gabi. Makusog-kusog man nga ulan ang experiencean sa sila noon napang sa ibabaw yang mga barangay like Ilupes. Kagina pa iya naka-experience siya sa maulanan na lilauna ang takda sang hapon. Naguluntat lang iya sa mga alas 4 tapos liwat naman na pupulok. Kadungan man iya sa proper. Bangod sa mabaskog nga ulan aksyon Marlon in pagkamayo iya sa pila ka mga barangay officials nga chikaron ang mga creeks niya, ang mga sapa kag positibo gid nga dalo man gid aksyon Marlon no labi na gid specialmente diri sa Maya Barangay Rizal dayti sentro gid so si Kapa Julius Cordero o pud man siya sa mga tanod nag ginamonitor gid yang kadalmon sa tubig kag ang sa Matagoy do okay pa wala pagid man mag-awas sa pika-pika o galing dito lang sa may area sa Dumusdi sunod sa kaya Barangay Kapitan Julius Cordero sa may likod na sinibala sa Dumusdi dire ang simbahan bala aksyon bala sa St. John Marie Vianney Church no na sa diin may mga siyam ka mga pamilya ang sa likod sini no ang sa likod siya nga pader kag sa likod man mismo sang tikapita sang sapa tungod sa pagbulok sang ulan kagina ang mga tubig balang halin sa kampo bumulok ini sa ila kag tikay kumunadalman naglalabot sa tagahawak o kagina nag-checkyer dito ang mga tanod ni Barangay Kapitan Julius Cordero kag sa man mismo Maris 9:48 sa babaw tagahawak ang tubig pero sa may sulod na daw tagaliog na siguro pagkapayo ni Cap Julius na ginadvisa na lang ang mga pumuloy dito nga pwede na kamo mag-amat-amat na pasakap ka sa barangay ka basi kung may mga ginapagayo basi dumalon pa ang tubig sa sapa kapudlay na rescuehon ining mga pamilya so ginhimos ito sila ni Barangay Kapitan Julius Cordero. Sa natin po naman nato niya nga balita, aksyon na Marlon sa may siyudad sa Silay. Islop tali kahapon malas 4 na sang hapon sa kapersona na kuryente sa may sityo Mampag-id, Barangay Balaring, aksyon na Marlon. Ili nga biktimang kila kay Ernie Boyer, libuon, 52 anyos sa Parigon, may asawa, pumulit sa Bitan siya, nga duog
sa initial investigation sini sa kapulisan gapahayag nga ining biktima isa ka caretaker sa balay sa iya sini nga tiya ito iya sa maya mampag-id no kag gina-check niya ni ang balay pag-check niya sandito na siya sa sulod ginabrihan niya ining refrigerator action Marlon kag lamang ang stand sining kahoy nabali kag nahugdog na tumba ining ref kag upod man ining biktima pagkatumba kung may mga tubig ini sa sulod kag naka-plug-in pa ining refrigerator may posibilidad yun diri sa investigasyon nga may open wire kag ang tubig sa sulod sa refrigerator nagwaslit man nagtupa man sa biktima no kag kitatihan nga ang kuryente halin sa open wire naglatay sa tubig pakadto mismo sa biktima nga mo itong gitunaan sa nga iya sila ipagkakuryente. Ang insidente nga pagkatumba sa ref kay kagkumuna katuga ini sa nga dako iyang dahod ladabong nakakuha ini sa atensyon sa mga kaingod sini balay sa nabitan iyang puloy alman kag ginayon nga nagresponde ang mga pumuluyot dito no ang labi-lagit ining lagi ito nga nagresponde mo ning si Johnny Usuyas no kag ining si Johnny Vargas duha ka Johnny pag-responde ni Johnny Usuyas nakita niya ning biktima nga ari ini iya kayaon sa may salog kag dali-dali niya iniya palapitan kag dilayon iya kuha para patidubon o galing kay kung may current pang lawas ang biktima pati siya iya may lang ginhaboy siya sa kuryente no naka-experience man sa mga kuryente pero mayo lang kay wala siya nagtapik naglabog lang siya action Marlon pagkamayo man ni Johnny Vargas nga unplug gini nawalin sa sakit ang refrigerator kag sa wala na may nagalatay kuryente dito nila gilayon kuha ining biktima kag dali-dali dala sa Teresita Lopez Landoni Provincial Hospital apang indeklar sa katiting physician nga dead on arrival. Karon ang biktima yara sa isa ka punerarya dito sa may Dakban Wasang Silay. So malon daw wala magitiya sa mga dalagko nga mabalita man patong kawahay man sa mga adlaw ang siyudad ng Silay kag siyudad sang Talisay. No? Kag subong na butan talaga nga magalong-along ng gawa nga aton sini mga kauturan kay daw ang ulan daw ga tupa-tupa naman basit lang bubudok ni Gulpihaw. So sumalo nila tamiyaw lang malipayon ang iyang pagpamati no kay Jubides sa Sidayon kay Tiray kag kay Saijan dira no kada 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Kinakon nga tamiyaw naman si Konsyal Enzo Luxin diri sa siyudad sang Silay. Direkta din sa Dakban Wasang Silay para sa Action Night Patrol ako naman sa Action Group di Ita Junior. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol report. Salamat Action Rofo di Ita las 10:47 na. Action Radio Philippine Standard Time. Magabalos man sa iya sering report. Dito naman sa area sang ikaduwa nga distrito, second district mga ka-aksyon, particularmente dara sa Maya Surad sang Cadiz, damo sa nagapadala sa mensahe sa aton, di nga may pilag, damo-damo gid mga ulan ho. Nga nisperensyahan diri sa Negros Occidental ho. La Carlota City kina nag-ulan. Ti sa Silay nag-ulan man. Okay lang kung ulan nga kasarangan bla parang makakas-kakas lang nga gawa ang mga yoyabok. Pero kung ulan gani nga nagabunda ka nagabagosbos nga non-stop. Sura sa Bacolod 5 minutos, 10 minutos ay baha diyon daw. Si Ronel Parohilio Flores, gamonitor, raman si Corey Bidaha ho. Live from Kuwait.
Parita Manny Moveras dira sa may barangay Tangob. Da monitor samta naga-painit-init, naga-shot-shot tagamay. Si Parita Manny Moveras. Donald Cabasa, Action Mar. Good evening, watching from La Carlota City. Okay, nasa La Carlota, nag-Ulanda. Si Eva Kalimpon, Araman, watching from Singapore. Bernadette Lacson, Nagatamiao, happy 52nd anniversary. Good evening, Hampalya. Report naman ni Action, Roger Gutib. Action Night Patrol Field Reports. Action, Roger, mayang gabi sa report. Please come in. So, Roger? Yes, Action Eric, may gabi sa mga action. Sa mga balita, Action Eric, dariman sa may sinad sa kali sa aton sila mga na tipon-man nga mga balita. Action Eric, ang ginaimbestigahan pa karoon sa kakaso dari sa Action, Jer? pagkasapo sa magkaigat. Action Marlon, Action Marlon. Ay! Action Marlon. Tuesday edition, nagulan daw ay? Ang panahon ng Sir Marlon okay man, wala man ka tapaulan na. Mayo kay dari damo dia sa mga lugar dari Ibano, Sudado, nag-ulan, Silay, Lakalota, nag-ulan. Okay. Pero amuling kuan nga sa gabi ko na maulan. Pero dire sa norte na way man di ka tupa sa ulan at sa Marlon. Laga gom-gom kina pero wala man magdayon. Also sa mga balita sa Marlon sa aton sila mga liting pa mga balita gina ining gina kuan karon gina imbestigahan sa kapulisan ang kaso ng si Marlon sa pagkasapo sa magkay sa 68 anyos nga sa diin may ara nga igo sa kung may mga pilasya sa iya siningat yan sa tugas pagbuno kag na-recover man ito kutsilyo kay na pero sa pulis sa imbestigahan nila kay ang pamilya blaga claim si Marlon nga ini ang biktima nag-suicide. So, amo na ang pulis na pa sa kay pulis Lieutenant Ian Yeronas nga panalo ang pag-isak sa Action Marlon sang nila sining investigasyon dati daw una-una wala man to possible entry natabo ini kay na mga alas 5:30 takla sang kagahon nga nasapuan dito ni Robert Jan Gregorio nga sining amay nga wala na sa kabuhi sa sulod sa Anguila sining nga balay sa may Sinde Cornell barangay Kabahog sining syudad ang pila sa iya sining nga may sulod sa iya 3 bilog pero ang isa dako ang duha lugad may lang ini mo yan ato ganing ati para nga mabuksan bala ang ila sining nga balay kay ang ini nga amay niya dito niya talaga star sa housing bla pero ilabalay na balikan na ako nadlaw kay housing ro patikinit sa Yolanda housing din may bagunalan ang ilang ilamay naglisensya nga sangga kagabi nga lang anay matulog lagi nakanto nila kada hapon na bikadalo naman to sa kuan sa housing abi kadito matulog kung gabi. Pero ito nga tion, sila niya, dahil siya na matulog niya, dahil lang ko na matulog sa balaya. Isa lang kagabi. Napasugot man siya, ang kawaya. Ang maga na sining biktima, ang napasugot man niya, dahil lang siya na matulog. Pero pagkaaga naman kinatuan nila, kasi sorry makadtog, mas lang kada-agad. Pero aga pa yan, agad ang bata pagkatapos sina daw kalinong hindi panawag ko ay mamagasabat tumuto nga sa kolegi diyahan niya sa may bitana ang porsyon nga makakuha sa wala sang mabuksan siya daw ulit bukas man siya kagang bata mong ipasulod niya kasi makaigo sa nabuksan niya nga buho dito na kitan sa bata nga kaya o na iya sinangalulo
nga may dugo kung nag-apligo siya nga dugo bla or damo dugo siya nga tiyan. Nagamutog yung buksas bata ang tangka sa portahan, kasulod sila, wala siyang forcible entry. So, ang pag-investigar sa police dito, ngati wala man sa struggle, wala siyang possible entry, wala man sa sign nga ginsulod na bilang sa kawatan. Kaya muna nga padalom pa pulis, although nga ang pamilya siling nga ang ini nga kamatayon sa 68 anyos, pero sa pamilya nga nag-suicide ko, no? Kung nag-suicide, wala, di ba mangkot sila, may ara nga lain buot, or may ara nga daw sila sumarong rason ba lang mas-suicide siya na may palugon-tugon siya, may problema. Wala man suicide notes, way man sa tanan. Damo to nga ang police way conclude pa sa Marlon nga ini nga kaso suicide, kundi nga panalom pa ang kapulisan sang amo nga kaso sa pag-imbestigar sa Marlon. So, padayon ni ginimestigahan sa kapulisan, ini natabo nga ini sa sini nga persona. Samtang isa ka wanted person agin serbihan sa warrant of arrest sa mga katapo man sa kapulisan ay na mga alas 2 ng takna sa bahin sang dire sa bahin sa Barangay Kaduaan. Ang report ak si Marlon gin dakop ini si Romelo Romelo Singson Junior Padayaw, 50 anyos si Gidanda. Kag residente ini siya sang Hacienda Caridad sa Barangay Luna, glini Hacienda Caridad Barangay Luna. So sa report nga tigin serve sa kapulisan ang warrant of arrest ni siya, may criminal case number 6730, slight physical injuries ang kaso nga iya sila ginatubang agin pasaka siya sa bahin sang MPCC Ciudad sa Cadiz kaya gipirmahan sa to sang judge nga si Honorable Judge Rolando Ramirez pero tinay kadugay sang kaso kay ang judge si Rade wala mo dugay naman nga nag-retiro mo ini siya ang gindakop kag ini ang iyang kaso available man siya Marlon pero wala mo butang dari kon pila ang bail sa amo iyang kaso sa iya sininga ginatubang nga kaso sa korte. So detinado karon ini siya sa bahin sang Cadiz City PNP Action Marlon. So para mo nga tumadulong ang report, mga informasyon dari sa mga isyunan sa Cadiz, norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Kami na talaga po sa kampanya ni Diaz yung pamatigin sa aton na gabi. Subukan si Mr. Jonathan Diaz kag si Ma'am Jody Delmo nagapamati mada Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong mayong gabi kakamigo nonoy manggubat. Report ikan dari surat sa Cadiz oras sa balita oras sa aksyon. Dari sa aksyon Roger Guto ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! May patrol! Okay, salamat sa report ni Action Roger Gotib, Elmer Almorato, Action Marlon. Good evening, watching live kami diri sa Barangay Tola, Carlota City. Maria Teresa Hofilinia. Balikan na nga ito sa ring patrol. Ang natipon nga report ni Action John Diaz. Amal ni Star Mayo, good Tuesday morning, Action Marlon. How's my classmate doing? Okay. Okay lang siya. No, hello lang to my sisi in Tangob, Mrs. Alvarez. Thanks, kid. Okay. Si Mama Vanessa Mayo ni siya. Balik ka report sa patrol with Action John Diaz. Action! Night Patrol! Field Reports! Action John sa report, please come in. Action Mike, nakabig dari isang membro sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI nga isa ka disaster o kung pagpamigos ining pag-unga pulisa nga ginapatuman sa Department of Transportation kag Land Transportation
office inimigang tanan bla sa pagkuha sa pribado nga private motor vehicle inspection center. Kaya according to Mr. Frank Carbon, ang executive officer ng MBCCI, pigado na kadang subong dugangan pag hindi nila pangatubang nga kapeduhon sa mga motorista action mark rakit naman ang mga operators kag owners sa mga salakyan. Pagpayag diri ni Carbon nga subong hindi man suitable ining pagkuha sa pribado nga MVIC kung MVIC bangod nga ang ibang mga negosyo mabudlayan man kag mangin apektado man action mar. Ang solusyon diri ni Carbon kung mahimo i-defer temporaryo nga untaton ang mismo nga pulisa kag mag-conduct sila sa review sa policy action mar. Ako rin sa iya ang mga transport sector kag mga asosasyon sa mga drivers, operators na kung mag-conduct sila dira o kung mag-ayo sila sa LTO kag sa Department of Transportation suportahan nila kahanay sa mga negosyante kay ila manakitan pero kabudlayan nga mahimo o kung ginapatubang nila subong nga panahon sang pandemya. Number one, ang ginawa sa LTO, disaster. Ang FICO, sa mga pobre nga, especially drivers, kag mga jeepney operators, taxi operators. Wala na, isuffer na, wala na binakakon. No? Pwede na, 50% na lang sila si jeepney, bus, taxi, mo man, no? Hindi ka, kag doon tayo ng tao gagaw. Di pa, nga ako pag-igasto nila, di ba? Wala po na sa limitsyon mo. Action manabatian si Mr. Frank Carbon, ang Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Balitagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Night Patrol Field Reports. Okay, si Azer Anyeko watching from Hinigaran. Lilia Taton watching live sa Gardenville. Happy 52nd anniversary. Stay safe. God bless. Hambal ni Lilia Taton. Impunto alas 11 na. Action Night Patrol, temporaryo nga magatagop naman. Magabalik ini boss. Balik sa regulang Anchorman. Action Eric Magbanwa. Ato sa nga mga Action Unit reporters. Ang News Center na ito Action ang Defensor, Action John Diaz sa Patrol, Action Nixon Tahom, Action Roger Gotib, Action Rufo de Ita. There is a technical control Action Oliver Pason with IT expert Action Elway Dutelius. Ako naman, Action na Marlon Henovayan. Nagabilin sang good night, good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.